Pagsabotahe, amo ini ang ginatudlo rason sa pag-leakage sa 7th floor sa Legislative Building Santi Nalikdana. Madumduman nga nagtukod ang alkalde sa special team nga magakandak sa investigasyon matapos nga narusdak ang porsyon sang kisame sang 6th floor sa opisina sang SP Secretariat ug SP Archive. Sunod sa alkalde nga nagwa sa report sang City Engineer's Office nga daw kaangay nga ginhungod dusbutan ang hose hindi mangod sa mabasag nga pressure sang tubig. Wala man sa may ginatubod ang alkalde kung sino ang sa likod sa pagpangsabotahe. Ilang agin pa dilating ulit nga result sa investigation nga nag-start kuno sa 7th floor sa pantry nga area kag ang hose nga connected bula sa faucet do amo to nag-rupture. Ang isa nila nga nakita upon investigation nga daw may nagbuho, no? Kikita nito ang picture nga daw may buslot gin amo na balasong isa nila ka ginambal basi may nagsabotahe. Ginpahayag man ni Iloilo City Mayor Isa Treñas nga magadugang inisang personal nga magaronda sa Legislative Building pagkatapos sang office hours. Report na gikan sa Iloilo City inis ka K5, Jenny Kauhyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.